Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pizza 17 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente baymo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 18 ka mga rebel returnes nga ICLEP beneficiaries nagbaton pinansyal sa gobyerno probinsyal. 303rd IB sang Philippine Army nanginwala nga ila intelligence ukos asset ang napatay nga si Randy Rosiana. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Kapin 6,000 na kakatapo sang kapulisan ang nakakasa serbisyo umpisa nga nagpangalagad si PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa. Ginpatag ni Gamboa nga ang pagsaka sa kadamuon ang bangod sa Yamando nga lubaron ang tanan nga backlog nga kaso sang ini nagpungko bilang PNP Chief sang Oktobre tuig 2019. Suno kay Gamboa, ang nadismiss nga kapulisan ng imbulbado sa illegal nga droga kag iban pa nga kriminal nga aktibidades. Samtang ang iban nag-awol. Santong Oktobre 4, sa git-appoint si Gamboa bilang OIC sang PNP matapos nagpapanaog o kunanaog sa pwesto si anay PNP Chief Police General Oscar Albayalde bangod sa ginaligat imbulbado ini sa Ninja Cups nga isyo. Dihamak sa aton kapulisan ang nakakasa serbisyo. Ang ginatawag naton mga skalawag, ang mga kapulisan nga may malain record, ang mga ginatawag nila bantay salakay nga katapo sang kapulisan. Kanugon, no? Nga ako nanugunan ako sa serbisyo, nanugunan ako sa training, gasto sa gidikanan, kag iban pa. Anay kay nakasuksok sang uniforme, nag-abuso. Ang iban, amo ini sila, ang ginatawag naton blang nagabantay, pero ginasalakay. Ang iban, nag-upod sa sindikato sang droga. Ang iban nagupod sa sindikato sang illegal nga panahor kag iban pa nga mga kaso. May mga kaso ganing kapulisan nga pagpanglugos, pang-abuso kag iban pa. Pero sa linibo-libo nga katapo sang kapulisan, mga 6,000 malang ang gintakasan tsapa kag madamo pa ang nagapangatubang sang kaso. Amo na bala nga antes kita maghimo sa isa ka bagay, pinsaron tanay si tinta kabises. Kanugon mo, gintriningan mo, gingastuan sang ginikanan, bugalon nga nakasuksok ka uniforme, pagkatapos gision mo lang badge mo, kag kakason ka sa serbisyo. Kabudlay, no? Daw, India mo, pero sa nasiling na sa diin man nga mga grupo may ara gid kalawag. Sa tanan nga mga organisasyon may ara gid
nga hindi amo ang batasan. Di wala na. Hinulsol ka, ulihin na ang tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Good morning, anay, sa aton mga plantador. May ara ako nga panugyan agon magtinad ang inyo pagpatubas ang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro ha, libre sa ilamon ang inyo tanom nga tubo. Kag amuduhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unit complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unit complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unit nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag paglalagko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon, acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anong kabag nga unit kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sa mataas nga tunilada kag matamis nga panubason. Mag-unit complete fertilizer na para sa mainuswagon nga patubas. Ang unit complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, magigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na morning. Bilog gadak banwa sang Bacolod, bilog ga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Anano mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Ina kag pila pa ang idulong sang aton patrol sa sininga mga tinion. Bangod Biyernes subong tinatural, medyo guwapa ang nagapungko sa patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Kilalang kilala si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-action, good news, Action Fred, no? Kay hakbon nga na record sang Department of Health Western Visayas, may 34 kita ka-recoveries. Pero sa mga nagapabangkot man sa syudad sa Bacolod, na dugangan, Action Fred, sang 5 naman kakaso sang positive patient diri sa syudad sa Bacolod. Kag 3 naman sa Negros Occidental. I understand kung tsaktong isip na to, Action Fred, may ara na kita sang mga 246 siguro sa COVID-19 positive sa Negros Occidental. Kag may ara sang 68 or 69 Action Fred sa Bacolod. Pero hindi niya tanan Action Fred na active cases.
may pila na da ka mga naka-recover naman kag di hopefully kag praying tanan ni sila Action Fred maka-recover man sa nasambit nga masakit. Sa mga nagapamangkot man Action Fred kung kamusta ang update sa Negros Oriental. Sa 25 ka syudad kag munisipalidad sa Negros Oriental Action Fred may ara sa gyapon sa mga zero COVID-19 cases. Sundo sa ilang Provincial Health Office ang mga zero COVID-19 cases sa Action Fred dito sa Badwasang San Jose, sa Bacong, Valencia, Dawin, Shaton, kag Pamplona. So far amo ina ang mga Banwa Action Fred nga na-record nga since nag-umpisa ang pandemic wala gid sang may nagpositibo nga gikan sa ilang lugar Action Fred. Kahapon nahibaloan naton nga nagligan nagpabalo ang DepEd nga tubtob July 15 na lang no ang enrollment man, pero tigin klaro kang nagpadugyan si Department of Education Assistant Regional Director Jocelyn Plana sa mga ginikanan nga ipa-enroll ang ilang mga kabataan antes magsugod ang klase kay ginhatagan sang konsiderasyon sang DepEd ang mga late enrollees base man sa gin-issue nga DepEd order. Dugang panisulana, mas maayo Action Fred nga antes ang Agosto 24 magkapa-enroll ang kabataan para madala sa lista nga mahatagan man sang module, radio o kon mga learning materials. Tigin klaro ni Sulana nga libre ang mga modules nga ihatag man sa mga estudyante samtang wala naman dapat sang kabalakan ang publiko suno kay Sulana bangod ang ginakonsiderar sang DepEd nga limitado nga face-to-face classes amo mga eskwelahan nga yara sa nabukid nga mga bahin Action Fred sang lugar. Samtang Action Fred no ikatatlo sa bunga adlaw magaresuman karon na magsulusan nagsanag Action Fred ang ginapatigan nga operation man sang aton nga Talisay kag Bacolod City DRRMO sa padayon man nga pagpangita sang duha pa ka mga kabataan nga naanod Action Fred sa tong sa Wednesday Action Fred no sang hapon dito sa bahin sang suba sa Purok Abka sa Barangay Mandalagan. Kahapon sa mga late tuners naton mga alas 6 sang aga nasapuan kahapon ang isa sa tatlo ka mga kabataan nga dito na Action Fred no nasakop sang syudad sang Talisay. Nakita ini siya sa mangisda nga nasampay na ini sa iyang tangkop. So may ginapakita pa Action Fred duha pa ka mga kabataan kag sa gihapon upo na ilang mga ginikanan kag mga iban pa Action Fred nga mga concerned citizens man nagapangamuyo gid ngati makita lang sila Action Fred dayon no kay ti ang aton nga mga rescuers wala man nagapabaya sa nagapanguna naman nga presyo sang Balaklon sa bayan naman sa Burgos Public Market sa gihapon Action Fred ang aton nga mga well-milled local rice may ara sang tag 42 tubtub 43 pesos. Ang special rice local may ara sang tag 58 pesos. Ang pilit sa karon Action Fred tag 65 pesos ang kilo. May ara man kita sang red rice nga 53 pesos ang kada kilo kag may ara man sa mga WMR kag Rosana Action Fred nga mga bugas nga tag 47 tubtob 48 pesos. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DDX 500 sa kada adlaw. Ang DDX 500 ang may detoxifying compound nga nagatimlo sa atong dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients kang isang phytochemicals kag antioxidants mangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-DDX 500 capsule sa kada adlaw. Mas nami inaingnan sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C nagaedukar nagabalanse kay nagapabakod sa aton immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pang nga balatian. Ang Mighty C ang alkaline nga vitamin C manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata. Ginatagod sang alibyo nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5, kinapahibalo lang
nga libre gyapon ang medical check-up, libre gyapon ang konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang aton advice sa inyo, bakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa mga balatian nga hana pa magtapik sa aton kalawasan katulad sining COVID-19. So, bakal gid sa ila produkto Life Extension Vitamin D3. Mabakal ini sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umuwi
siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 ginapanumdum taman ang aton sini mga mangunguma kung nagaproblema ka sa manubo nga panubason may solusyon. Gamit kamo Unique Complete Fertilizer, pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sampuno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang Unique Complete Fertilizer kag 1 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sang 3 ka Unique Complete Fertilizer kag 1 ka sulfato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta, maayong panubason. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo. Gamit na sang Unique Complete Fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Ang Negros Press Club nagapanawagan nga mag-upod sa noise barrage sa buwas nga adlaw Sabado bilang pagsimpatiya
sang aton sini nga kaupdanan sa isa ka television network ini balang wala gintagaan prangkisa sang 70 ka mga miyembro sang kamara ang ABS-CBN. Suno sa report hasta lang Agosto 31 ang serbisyo sang mga empleyado diri sa Bacolod ti damo-damo man ang mawad-an trabaho. Kabilugan sa bilog nga Pilipinas, mga 11,000 plus ila pamilya ang madulaan trabaho. Ang mga pila ka kahiwatan sa pila ka mga kaprobinsyahanan pati gayunon man. Samtang padayon na niya ang protesta dito sa Metro Manila. Ang report nga ang pwersa sa mga katapo usag media plus ang mga sumalakdag sa among television network nagadihon ini sa isa kadako nga marsa protesta sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang inatawag nila pagbasura sa prangkisa kag delikado nga aksyon sang aton 70 ka miyembro sang kamara. Ang representante sang ila sini mga distrito nga nagalaom nga sila amo magahatag serbisyo, maghatag trabaho. Nagbaliskad ang natabo, ang nagwa suno sa report ining 70 ka mga miyembro sang kamara nangin berdugo sang mga worker. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod yung kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang Mga sobra na 61,000 ang bag-o naman nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Nadugangan 2,498 ang mga lugar nga mataas nga kaso sang COVID-19 natural Metro Manila gid. Mayra 1,886. Dito sa Cebu 198, sa Cavite 57, sa Davao del Sur 44, sa Laguna 44. Ang dugang nga mga nag-ayo, dako-dako naman may ara na dugangan man 467, no? Ang nag-ayo, mga 21,440 man. Galing, nadugangan naman ang nagkalamatay, 29, nagsaka sa 1,643. Subong, ang Departamento sa Ikayong Lawas may ara, ginreport 38,183 nga padayon ginabulong kag naka-kwarentina. Do, ga sakahaw, dawla gnubo, damo sa lawayon mo. Tiyan mo ni nga padayon kita, nga nagabulubantay sa may mo matabo. Gaisip kita sa mga binulan mo. Pagkatapos ang Hulyo 31, ano naman ang matabo? Di sa Bacolod, amo na bla? Subong tibodified, pagkatapos 31, ano naman? Pagkatapos sa masunod nga bulan, ano naman? Pagsulod sa Agosto 24, enrollment naman, anong matabo, no? Ambot silingon bla, gapaabot kita. Kapangamuyo, kabay pa. Wow, kabay pa nga makabalik na kita sa kinaandan. Tiyanon mo na. Gulpi lang may report naman, may inigo naman, may natapikan naman, may nagkalamatay naman. Wala pagid bulong. Masyado kadelikado. First time ini sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan nga inatake kita
sang hindi makita nga kaaway, kagaw amo ini ang coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami. Dugang nga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na diri kita sa mga balita naton sa Kapitolyo 18 ka mga rebel returne nga ICLIP beneficiaries nagbaton pinansyal sa gobyerno probinsyal. Balita Kapitolyo. Detalye ni upod ki Aksyon Marlon Ginubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Apisar sa nga ganapangatubang nga krisis sa nga Negros Occidental, ang gobyerno provincial pagi sa kaya Governor Bong Lacson ang padayon nga nagapatagayon sa nga bulig pinansyal para sa mga benepisyaryo sang ICLIP nga programa sang gobyerno para sa mga nangin katapos sang rebelde nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Sa ginpatagayon nga turnover ceremony kahapon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial, maya 18 ka mga former rebels ang nagbaton sa immediate kag reintegration assistance nga nagabalaro sa tag 36,000 ang kada isa. Kini ang ginpakunahan ni Governor Lacson kag mga matagas nga opisyal sa Philippine Army. Sa mensahe sang gobernador, iyagin pasalamatan ang mga anay rebelde sa pagresesyon nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlos Ginubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita 303rd Infantry Battalion sang Philippine Army nanginwala nga ila intelligence on asset ang napatay nga si Randy Rosiana. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May action na Fred gin klaro diri ni 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental. Colonel Inocencio Pasaporte nga hindi nila kilala kag hindi man asset nila. Ining si Randy Rosiana tuhay sa unang aligasyon sang New People's Army Action na Fred o kun NPA. Sunod diri sa kay Pasaporte, ana patay wala sila sining listahan, kumbaga wala sila nga roster action na Fred kay gini matuod ang amo iyang aligasyon. Dugang pasining ining si Rosiana wala nagsungka sa gobyerno kundi siya gid lamang ang nagpaiway nga mag-upod na sa NPA bangod wala ini sang paabuton nga kayuhan. Ginpanginiwala man diri sang commander sang Philippine Army ang aligasyon sang NPA nga si Rosiana ang nagapangkonbinser sa iban pagid nga mga NPA nga mag-upod sa ila hangtod makakuha sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ICLIP. Ginaaligar nila na intel ko no sang Army, kung nabatok nila din yung 303rd Brigade. Pero wala ni, no? Hindi ni Kwan si Randy Rosiana, wala ni sa roster na sa intel sang diri sang Army units nato no. Una sinigin ako sang Mount Cansirmon Command sang
North Central Negros Guerrilla Front sa PA ang pagpatay sa kay Rusyana Action na friend sadtong Hulyo 12. Nagligad yang Domingo sa Sitio Asaran, Barangay Buena Vista, Ciudad sang Himaylan sa diin. Ginatudlog na ini nga mo ang tagpaniktik sang Philippine Army sa nasambit nga lugar. Inang balita ini sa Aksyon Brian more than nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod Quintana Evergreen Herbal Capsule.
nagabulig tinlo, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang 7 ka sangkapla, gitingob nila sa isa ka kapsula, resulta ya Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyong blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka vitamina, dugangan niya. Kung kulang ka potassium, calcium, magnesium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Amo na nga ang panawag sa iya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado ini sang Food and Drug Administration. Amo ining gamitan ninyo pangdipinsa sa balatian labi na gid sa COVID-19. Kag ang Evergreen Herbal Capsule mabakal na ninyo sa tanan nga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, masobra to nga sa milyon ka pesos nga balor sang ginasuspetsohan Shabu ang na-recover naman sang Police Station 2 sa bypass operation sa Dalan Ramos, Purok Paglaom, Barangay 17, Syudad sa Bacolod kagabi. Arestado ang subject nga ginkilala lamang kay alias Tata, 40 anyos, kag residente sang Barangay Zone 12A, Syudad naman sang Talisay. Nadakpan man Action Fred sa bypass operation ang duha pa kabulig ni Tata sa pagbaligya sang illegal nga droga nga mga 23 anyos kag 43 anyos ang edad kag lunsay residente sang Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Na-recover sa bypass operation ang 17 ka bulto, duha ka medium size kag isa ka magamay nga plastic sachet sang ginasuspetsohan Shabu tanan ginabulubanta nagabugat sang 85 gramos. Sunod naman kay Police Station 2 Commander Major Sherlock Gabana nga ginalauman na nila nga dako ang ginahupot nga illegal nga droga ni Tata. Nakuha man na siya Fred ang isa ka 38 revolver nga armas luthang kag napulo ka bala nga wala pa makalupok, duha ka improvised shooter, duha ka improvised lighter, gunting, kiluhan kag kwarta. Priso karon ang 3 ka mga persona sa custodial facilities ng Police Station number 2 para naman sa nagakaigo nga disposisyon. 3 man action Fred ka persona ang arestado sa bypass operation naman nga ginpatigayan sa Regional Drug Enforcement Unit mga alas 8:30 sang gabi kagabi man sa Purok Masagana, Barangay 6, Syudad sang Bacolod. Ang mga ginaresto amo Sanday Edgy Geduria, 25 anyos ang edad, residente sa nasambit nga lugar kag among subject sang operasyon, Rostom del Rosario 22 kag Richard Monton 37 sang Barangay Tangub. Nakuha kay Geduria ang isa ka elongated kag siyam ka big hit sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsohan Shabu, 6 ka elongated hit sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsohan Shabu naman kay Del Rosario, samtang isa ka elongated plastic sachet sang ginasuspetsohan Shabu naman ang nakuha kay Monton. 45,000 pesos naman action Fred nga balor sa ginasuspetsohan Shabu ang nakuha man sa isa ka helper mechanic sa bypass operation man sa nga ginpatiyan sa Talisay PNP sa sitio Katamnan 3 Barangay Concepcion, Syudad sang Talisay. Ang nadagpanan mo si Raymond Kiatchon kag residente sang nasambit nga lugar kag nakuha sa iya ang kapin 3 gramos nga kabugaton sang ginasuspetsohan Shabu. Dead on arrival naman action Fred ang 49 anyos nga lalaki matapos nalampos ang ulo sini sa semento. Bangod gin aligar gin tapungol kag gintiklod sang upod sini sa inom sa East Homes 3 Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod kahapon sang hapon. Ang napatayang gin kilala kay Leolito Patigdas, samtang ang nagtiklod amo naman si ang nagtapungol amo naman si Fritz Moraleja. Sa inisyal nga pagpangusisa sang Police Station number 4, nagainom-inom si Moraleja kag Patigdas upod man ang iban sining nila nga mga abyan sang nag-inaway. Rason nga naglambot sa pagtinapungolay kag natiklod ni Moraleja si Patigdas nga natumba kag nalampos ang ulo sini sa semento nga mong gintunaan sa iya kamatayon. Preso karon sa custodial facilities ang Police Station number 4 si Moraleja kag mahimo
mahimo nga mga tubang sang kaso nga homicide. Sa ato naman the curfew violator section, Fred, kag sa wala pagpatuman ng social distancing, 64 tanan ang nagkaladagpan. 15 sa police station 1, 6 sa police station number 2, 1 sa police station number 4, 23 sa police station number 6, 12 sa police station number 7, kag 7 naman sa police station number 8. Sa ato mga kaaksyon, dapat halungan ay kayong lawas, ilabi na nga nagapada ang COVID-19 pandemic. Dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na mga mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Kag sa ato naman nga pagpangape, ang Santon Plus Coffee Mix aton ginarekomendar ini sa inyo. Kay ang Santon Plus Coffee Mix, himo ini siya sa sandstone, soya kag malunggay. Nagabulig sa pagpanubo sa bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon o kontinae, mahapos pagpagawa sang higko sa aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Sa aton nga kape, diri kita sa healthy. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Balitalin sa patrol ang Kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita,
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcast